FM. Get ready to feel the beats that's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiya, oy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbay. Maayong aga abyan, welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasakar nga sa karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang amon tipon kag pagtuon sang pulong sa Ginoo nagsugod alas 5 tubtob alas 7 kada Domingo sang hapon tubtob sa gabi. Dira sa Ilina to Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Busa amon ikaw ginaagda sa tinagipusoon gid nga pag-invite sa imo sa pagpakigupod sa amon agud nga dungan kita nga magasimba kag magapamalandong magatuon sang pulong sa Ginoo. Abyan sa aton nga mga kasimbahanan may mga problema. Ang isa sa mga problema amo nga siguro hindi gid maayo ang inyo ginasimbahan. Wala masugata ang mga ginakinahanglan nga material o pinansyal para sa pagtukod kag sa pagpatahom sang inyo nga simbahan. Pero ina temporaryo lang ina nga problema. Ang masubo nga problema inang kabuhi sang mga nagasiling, naga-confess nga sila mga Kristohanon. Ang masubo pagid kon sila na limbungan na intuan naguna-una nga sila mga Kristohanon tungod kay sang una sila nag-alsa sang ila kamot sang ang manugwali nagpaalsa sang ila kamot patimaan nga sila nagbalaton kay Kristo Jesus. Ang Kristohanon hindi naton siling nga kay siya nagibi isang panahon nga siya nagbaton kay Kristo Jesus, siya nahimo na nga Kristohanon. Ang importante is not in the crying but in the conduct that he or she demonstrates as a Christian. Diri sa Mateo Kapitulo 7, sugod diri sa versikulo 21, ari diri ang mga tao nga sincero man sila sang ila mga ginhimo, nga huna-huna, nga sila mga may kaangtanan sa Dios, may kaangtanan sa aton Ginoo, nga sila mga Kristohanon. Mateo 7:21, hindi ang tagsa-tagsa nga nagasiling sa akon, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sang langit, kundi ang nagahimo sang kabubuton sang ako na may ngayara sa langit.
madamo ang magasiling sa akon sadtong adlaw, Ginoo, wala bala kami magpanagna sa imong ngalan, kag sa imong ngalan magsubol sa mga yawa, kag sa imong ngalan naghimo sing madamo nga buhat nga gamhanan. Kag nyan pahayagan ko sila, wala gid ako makakilala sa inyo. Palayo sa akon kamo nga mga manugbuhat sang kalautan. The Christian is not merely known by his confession, but by his character and conduct. Ari diri ang ilang nga confession. Sila naggamit sa ngalan ni Jesus, sa ngalan sa aton Diyos. Nagagamit sila sang biblical Christian expressions. Diyos ko, O Lord, praise the Lord, hallelujah. Nagagamit sila. Pero sa pagkamatod, these are merely confessions. They use their mouths, and yet there's no change in their hearts and in their behavior. Sila gani nagawali man sang pulong sa Ginoo. Sila gani nagahimo man sang mga milagro. Sila gani nagapagwa kag nagasubol sang mga demonyo. Inigali sila tungod kay wala man sila sang kangtanan dira sa Dios pinaagi sa pagsalig kay Kristo Jesus. Ginhatagan sila sang abilidad, sang gahom ni Satanas, agod nga si Satanas makapatalang sang iban nga mga tao. O abyan, isa sa mga problema naton sa aton mga simbahan kay madamo sang mga nagasiling nga sila mga Kristiyanon. Pero ang ila mga baba nagapahayag sang bitterness, sang unforgiving spirit, hatred, anger, kag amo na lang gina ang ila nga himo. Pero at the same time, sa simbahan, gamit man sila sang praise the Lord, amen, hallelujah, etc. Pero ang ila batasan, wala nagakaigo sa tao nga pagatawgo naton nga mga matuod nga Kristohanon. Busa abyan, ang Kristohanon amoy ning isa ka tao nga nakabaton pinaagi sa pagtuo o kung nagsalig sa kay Kristo Jesus, subong nga siya lang ang maluluwas sa iya nga sala. 1:16 Binuhatan 16:31 Kay ginigugmas ang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya buktong anak, agod ang bisan sino nga magasalig sa iya hindi mawala o kung malaglag, kundi may kabuhi nga wala sang katapusan. Magtuo ka kay Ginoong Hesus, kag maluwas ka, ikaw kag ang imo panimalay. Kay bangod sa bugay kamo naluwas pinaagi sa pagtuo, kag iniindi inyo kauglingon nga buhat. Ini hatag sang Dios. Indi tungod sa mga buhat, agod walay bisan sino nga magpabugal. So ang kaluwasan naton, ang basihanan sini, ang bugay sang Dios. Ang paagi sini, ang pagtuo. Ang bunga sini, kaluwasan. Ang ebidensya sini, maayo nga buhat. Dira sa Efeso 2:10, for we are His workmanship created in Christ Jesus unto good works, which He has before ordained that we should walk in them. So ang matuod nga Kristohanon is not merely demonstrated by crying, by confessing, but by conducting a righteous, holy, and peaceful life in Christ Jesus. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo balaan nga pulong nga nagahatag sa amon sang standard, nagatuslok sa amon mga tagipusoon,
nagahatag sang kapawa sa nadulma namon nga mga kaisipan. Kag bisan pa nagapahumok sang matig-a namon nga mga tagipuson. Nagapalig-on sa amon mga tiil sa paglakat sa matarong, may gugmaon, balaan nga dalan. Kag ang imo pulong o Dios amo ang pagkaon sang amon mga kalag. Amo ini ang kompas sa amon nga pagpanakayon o kung sa amon pagpanlakatan sa sining madanlog nga kalibutan. Tugluy kami sa pagigugma sini pinaagi sa amon nga pagtuon, pag-usisa, tuman man sini sa amon nga mga kabuhi. Agod ang genuineness, ang reality, ang pagkamatuod sa amon pagsalig kay Kristo Jesus nga imubugtong anak, mapahayag, mapakita para sa kadungganan kag kaymayaan sa amon Ginoo. Kabay pa. Abyan, salamat gid sang inyong nga pagsunod sa aton nga programa dira sa kay Pastor Obito Bernabe Lotricia Linas, sa kay Pastor Danilo Crospero, Rothy Garcia Didosin. Roth, naing agagid, salamat ka nakaabot ka. Dira sa kay Pastor Reniel Bivila Valdez sa San Jose Sipalay, Ma'am Rosemary Cadilig, Sosi Novero, ng Lydia Car Bekilo, Gotico Domine dira sa Amerika. Ang Diyos magpakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat. No.